Beauty Soap. Mabakal sa mga butika. DTX Beauty Soap. Ako si Ronan, isa ka sales rep. Una, problema gid ako sa akong body odor. Huya na ako magatubang sa akong mga customers. Pero subong, sadya na gid ako sa budig sang DTX Beauty Soap. Kag naghamis ka nagputi gid akong nga panit. Salamat gid sa DTX Beauty Soap. DTX Beauty Soap. Mabakal sa mga butika. Ang bana ko, MVP sa basketball. Sagad mag-dribble. Sagad-sagad pag niya mag-shoot. Pero wag ka. Bisan ka po na sa hambang, may oras gid kami para sa amon game. Nga duha. Kay balaan mo, naka-extend food supplement for men si Darling. Extend food supplement for men. May maka, kag lavo waska. Nga nagapataas ang enerhiya, kag stamina sa lawa para sa mas astig nga performance. Ga! I-shoot na ga! DTX 500 may powerful extract sang tubo kag amargoso. Duha ka compounds nga nagapanubo sang level sang imo blood sugar. DTX 500 nagatinlo sang imo magkagmay nga mga ugat sa mata nga masami nagka-damage pangod sa mataas nga blood sugar. DTX 500 kada adlaw agud manikawan ang diabetic retinopathy ukon pagkabulag sang mata pangod sa diabetes. Proteksyon ang imo mata. Mag DTX 500 kana. Ano pang ginahulot nyo? Mag DTX 500 na kita. DTX 500 D3 Bio. Ako si Rico, isa ka radio announcer. Kung kaysa, nakagadulaan ako sa resistensya. Nagaluya ang ako pamatsyag. Isa nga nakabulig sa akon, kamo ang D3 Bio with the VCO. Nadula ang ginabatsyag sa lawas ko. D3 Bio. Ang D3 yung may VCO. Ang VCO yung may D3. D3 Bio. Ako si Rosita, kapangluya ang lawas. Nabatian ko sa radyo ang D3 Bio nga makabulig sa pagligon sang kaugatan. Nagtumar ako. Sa isa ka bulan, nabatsyagan ko ang epekto nga nagpagsik lawas. D3 Bio. Ang D3 yung may VCO. Ang VCO yung may D3. D3 Bio ang suplemento ko. Kakasang upok ang sipon, kakasang trangkaso. D3 Bio ang suplemento ko. Bakterya ka virus, ubos sa D3 Bio. D3 Bio ang suplemento ko. D3 Bio ang suplemento ko. Klinika D3 Bio. Mabakal sa mga branches ang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 diabetes arthritis magkaayo. DTX 500 ang high blood mo sigurado magkaayo. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 epektibo nga suplemento sa pagtapna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor, kag madamo pa nga iban. DTX 500 mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. DTX 500 ang health mo protektado. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Oras sa Pilipinas, 6:08 sa aga. Oras ginadulong sang healthy nga kape, DTX Premium Coffee. Pre-Bio Coffee kag DTX Coffee Mix. Naka-kape ka na, naka-detox ka pa. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Siya kag Alex Escalante. Pilipinas, maayong aga!
Yari na ang mga balita. Lunes, Agosto 11, 2025. Manayanay ang panahon sa syudad sang Iloilo. 25 degrees Celsius ang temperature sa sini nga oras. Mga ka-K5, welcome na sa DTX 500 Morning Newscast. Sarang kita mabatian sa 88.7 sa inyo tag sa mga FM radio dial. Makitan kag mabatian man kita worldwide. Pinagi sa aton yung official Facebook page kag YouTube channel ang K5 News FM Iloilo 88.7. Kami ang inyo mga tagbalita, Ted Aujero, Francia. Kag ako naman si K5 Alex Escalante. Sa Pangulong Dinalan, ginadulong sang DTX 500. DTX 500 para sa may diabetes, likaw sa hypertension kag cancer, magtumar na DTX 500, the superior antioxidant. The story of the day. The story of the day. Voters registration sa Commission on Elections nagtakop na mas sobra 2 ka milyon ang bago nga mga botante sa pungsod. Sa balita lokal, mga badyaw nagadamo na naman sa syudad sang Iloilo. Kaso sang dengue sa probinsya sang Iloilo malapit na sa 4,000. Balita regional sa Aklan, SB member Mayrel Sinatin na nagpatay sa Vice Mayor sang Ibahay na kasuhan na. Sa K5 Network News, suspect sa attempted murder sa Tanay City, Negros Oriental nakasuhan. Sa balita national, hagna nga nagapaiway sa barangay kag SK elections, pilirmahan sang presidente. Death penalty sa mass murder kag child rapist ginaduso sa Kamara. Balita international, linibok ka mga relyesta nagtipon sa plano ni Prime Minister Netanyahu nga sakupon ang Gaza City. Sa balitang negosyo, mabugat nga silot sa mga tax evaders sa pungsod ipatuman sang Bureau of Internal Revenue. Sports news sa Jiu-Jitsu. Kayla Napoles, silver medalist sa World Games. Sa balitang entertainment, Ilonggo basketball star nga si Kiefer Ravena kag Diana Maki liwat nga ginkasal. Sa balitang extra special, isa ka pingasang bato halin sa Mars ginabaligya sa minilyon kadolyar nga bili sa New York. Kung ikaw, Sir John Lee Sarabia, Ma'am Irene, kay Nini IC Sarabia, kay Irvin, Reiki Armentia, kay Sir John Mark Cardelesa, Apol Camarisiman, Ma'am Aisa Amad, Ma'am Meriri Cabar, kay Sir Marlon Canha Casenyo, Ronnie Cortuna Lopera, Ma'am Denden Leisa Caspe, Mark Vel de la Peña sa Sara, Sir Rolando Bilyoga, baklon mo. Ginabaligya pa niya mo. Enterprising gidang tao, no? Las 6:12 na sa aga sa Pilipinas. The story of the day. The story of the day. Ang top story of the day ginadulong sang Klinika Spore Biotics Mighty C kag D3 Bio. Nagalabot na sa 2.1 million ang numero sa mabutante nga nagpa-register para sa 2025 Barangay NSK elections. As of August 9, 2025, 2,136,230 ang nabato nga application sa Commission on Elections para sa voters registration. Inalauman nga magataas pang registrants bangon wala pa nalakip diri ang nagpa-register sa uling adlaw sa registration kahapon, Agosto 10. Nagpasalamat naman si COMELEC Chairman Attorney George Erwin Garcia sa tanan nga botante nga nagpa-register agud makaboto sa palabuton nga pinili ay. Inalauman naman nga liwat maghiwat ang sang
voter registration ang COMELEC sa ikatatlo nga semana sa Oktubre 2025 tubtob July 2026 sa tion nga lubos na nga mapaisol sa November 2026 ang 2025 barangay and SK elections nga natalana sa December 1 subong nga tuig. Alas 6:14 na sa aga, subong adlaw Lunes, maghapit sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center, Haro, Iloilo City Branch, Kalinog kag Miag-Ao Branch kay may free consultation. Maghalong sa peke nga DTX 500 nga ginalibod sa kabarangayan, magbakal direkta sa Product Center, agud masiguro nga original. DTX 500 Morning Newscast. Balitang lokal. Ang balita lokal ginadulong sang Mighty Sea. Ginareklamo sa mga Green Guard kag Plaza Guard sa Haro Plaza ang mga badyaw nga nagalibot sa lugar agud mga kayo sa mga tawo. Sunod sa Green Guard kag Plaza Guard nga sanday Marlo kag Ermi kag Lance, nadakpan nila ang badyaw bangod nagasimhot ini sang rugby. Kaupod ang iban pang badyaw nga nakapalagyo. Dugang panila masami nga ginatunaan sa problema ang mga badyaw sa Haro Plaza bangod nagapahayo kayo. Kag kung hindi mahatagan, nagapangharas sa mga tawo. Sa kaangot nga balita lokal, Task Force Badyaw ginbuhi sang Iloilo City Government. K5, Jenny Kauyunan sa report. Gin-reactivate ni Iloilo City Mayor Raisa Treñas ang Task Force Badyaw agud mag-monitor kag magbantay sa mga badyaw nga mga nagaliho-liho sa syudad. Kasunod man sang isa ka Facebook post sang isa ka citizen nga naalarma sa nanging encounter sa Nisa Badyaw. Suno sa alkalde, ilabi na nga nagapalapita ang bear season, ginalauman man nga madata ang badyaw gikan sa nagkalain-lain nga lugar. Sa diin, nag-install sang assistant desk ang Iloilo City Social Welfare and Development Office kung CSWDO sa mga pantalan kag mga terminal nga sakop sang syudad nga maga-cater sa mga badyaw. Ginmanduan man sang alkalde nga gilayon respondihan ang mga reklamo nga ginpalabot may kaangtanan sa mga badyaw paagi sa Public Order and Safety Management Office ukon POSMO, kaupod ang Iloilo City Police Office ukon ICPO kag CSWDO. Report na gikan sa Iloilo City, ini si K5, Jenny Kauyunan para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Ang ining nga balita ang ginadulong sa inyo sang Nadugangan sang isang numero sa mga nagkalamatay bangod sang dengue sa probinsya sang Iloilo. Ini ang ginkumpirma ni Dr. Rodney Labis sang Iloilo Provincial Health Office sukon IPHO. Sunod sa doktor, nagdangat na tanan sa 14 ang dengue death sa probinsya sang Iloilo matapos nga mapatay ang isa ka 54 anyos ka babayi gikan sa Banwa sang Dumangas. Dugang pa niya gina-assess pa ka gina-review sang Dengue Death Review Committee agud nga mahatagan sang solusyon sang lokal nga panguluhan.
ang mga gaps nga makita. Angot diri nagpanugyan sa gihapon ang mga opisina nga padayuno ng 4S strategy nga isa sa pinaka-epektibo nga paagi agud nga malikawan ang dengue kag ang pagkapatay bangod sa among nga balatian. Ini si K5 Alex Escalante para sa kampyon nga balita serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought. Balita lokal, ginkompirma ni Dr. Rodney Labis ang Iloilo Provincial Health Office ug IPHO nga isa naman kabago nga kaso sang rabies ang na-record sa probinsya sang Iloilo. Suno sa kay Dr. Labis ang na-record sa ang nasambit nga kaso ang na-record sa Banwa sang Dingle sa diin ang pasyente mong isa ka 33-year-old nga lalaki gikan sa among Banwa. Dugang pa sa natungdan sa subong duha nang na-record nga kaso sang among balatian sa probinsya sang Iloilo. Ang utiri una lang nga nakabatsyag sang pagpalanakit sang abaga kag tiyan ng pasyente rason nga nagpakonsulta tubtob nga nabudayan sa pag-inom sang tubig kag pagginhawa. Las 6:19 sa aga, oras kinadulong sang DTX 500. Sa kaangot nga balita lokal, napatay ang lalaki 33 anyos ang edad gikan sa Dingle, Iloilo nga ginreport sang Iloilo Provincial Health Office nga ikaduhang nga kaso sang rabies sa probinsya sang Iloilo. Suno kay Dr. Rodney Labis, unang nagbatsag sang pagpanalakit sang tiyan kag abaga ang pasyente. Gani nga ini ang gindala sa ospital agod nga magpakonsulta. Tubtob nga ini ang ginpaidalom sa laboratory test kag ginatagan sang bulong. Suno kay Dr. Labis, apisar sa ang pagbulong, nagbadayon ang pagpanalakit sang tiyan kag iban pa nga kalain sang pamatsag sang pasyente. Tubtob nga ini ang nabudlayan na sa pag-inom sang tubig kag paginhawa tubtob nga napatay. Sa investigation sang Dingle Local Government Unit, wala sang history nga nakagat sang ido o konkoring ang pasyente apang sang bulan sang Mayo may layaw nga ido nga nagkadto sa ila balay kag inatake ang ila hinuptanan nga mga ido. Napatay ang layaw nga ido kag siya ang naggahikot agud malubong ang sapat. Nagdangat naman sa napulo ang close contacts kag tanan sila ang ginhatagan na sang rabies vaccine. Sa dugang pa nga balita lokal, ginpadulungan kag ginupdanan day Iloilo Governor 3rd Officer Jr., Vice Governor Nathalie Ann Debuque, 3rd District Congressman Lawrence Defensor, Provincial Administrator Raul Banyas, kag iban pa nga mga opisyales sa probinsya sang Iloilo ang launching sang Pag-Umuad 2.0 program sa Banwa sang Maasin. Ang launching ang naumpisahan sa tree planting activity sa Tigom River Maasin Watershed kag groundbreaking ceremony sang ecotourism projects. Ang Pag-Umuad 2.0 ang nagakahulugan nga pag-uswag sang Maasin Watershed Agrikultura dunang manggad nga nasanto sa Tanom Iloilo program ni Governor Defensor Jr. Las 6:21 sa aga, oras dulong sang DTX Beauty Soap. Sa imo nga pagpaligo sa sining oras, manghapon DTX Beauty Soap. Sa Pasay City, patay ang lalaki nga 51 anyos ang edad nga nagahingalan kay Junald matapos madulan sa control ang ginamaneho nga motorsiklo kada kabunggo sa Barangay Himati, Pasay City. Suno kay Police Captain Rosario Miranda, Deputy Chief of Police sang Pasay City Police Station, pauli ina ang biktima sa Barangay Libu o Pasay sa matabo ang aksidente. Sa investigation, nadulaan sa kontrol ang biktima, rason nga nag-overshoot, naglapaw, kaya nakabunggo sa kawayanan, nakaagom sa pilas sa lawas kag ulo ang biktima, nagintunaan sang iya nga kamatayon. Sa dugang pa nga balita lokal, masobra 4 million pesos nga balor sang shabu na confiscate sang kapulisan sa probinsya sang Iloilo sa isa ka semana nga operasyon. K5, Karen Badilla sa report. Nagdangat sa masobra 4.5 million pesos ang balor sang shabu nga nakumpiskar sang kapulisan sa probinsya sang Iloilo sa sulod sang isa ka semana. Base sa data sang Iloilo Police Provincial Office o kon IPPO sa ilang nga berada semana, humalin sang Agosto 4 tubtob Agosto 9, 7 ka operasyon ang ilan ng patigayon sa din 12 ka sospek ang naaresto. Sa numero sa mga arestado, 6 diri ang high value individuals kag 6 man ang street level individuals. Ang mga shabu nga na-recover ang may kabugaton naman nga 671 grams. Samtang gindayaw naman ni IPPO Director Colonel Bayani Razalan ang pagpanikasog sa kapulisan sa kampanya Batok sa Iligal nga Droga. Ini si K5 Karen Badilla para sa Kampyon nga Balita, Serbisyo Publiko at Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM.
Alas 6:23 sa aga, malapit 3 million pesos nga balor sang illegal drugs na confiscate sa duha ka separado nga bypass operation sa Istansya Iloilo. Reggie Di Mayo sa report. Kung sa diin duha ang ginakabi nagadangat sa malapit 3 million pesos nga balor sang illegal nga droga ang nakumpiskar sa ginpatigayon nga duha ka bypass operation sa banwa sang Istansya Domingo, Agosto 10. Mga alas 12:43 ang kaagahon sang una nga nadakpan ang 4 ka mga persona kun sa diin duha ang ginakabig high value individual o kun HBI kag duha man ang street level individual o kun SLI sa ginkasa nga operasyon sa Barangay Poblasyon Zone 2 Istansya Iloilo. Ginkilala ang mga ini nga Sanday alias Trin 31 anyos, soltero alias Uloy 40 anyos, soltero nga lunsay residente sang Poblasyon Zone 2 Istansya Iloilo. Samtang si alias Len 32 anyos, soltero residente sang Barangay Kanuan Istansya Iloilo kag si alias Rick 41 anyos, kasado residente sang Barangay Gintigan Carles Iloilo. Nabakla na mga suspect sang isa ka sachet sang suspected shabu sa balor nga 7,100 pesos kag dugang nga nakuha sa ila paghinakop ang 5 ka nut-tied plastic sachet sang suspected shabu kag 4 ka regular size sachet sang suspected shabu nga nagabugat sang kapin 280 gramos kag may standard drug price nga 1,904,000 pesos. Samtang nadakpan man ang ginakabig high value individual o kun HBI nga si alias Bubot 36 anyos sa ginpatigayon nga drug bypass operation sa Barangay Gogo Istansya Iloilo alas 5:19 sang kaagahon sa amo sa gihapon nga adlaw. Baklan ang sospetsado sang isa ka plastic sachet sang suspected shabu nga nagabalor sang 7,100 pesos. Dugang pa nga nakuha sa iya paghinakop ang 3 ka medium heat sealed transparent plastic sachet nga may unod nga suspected shabu. Ginabanta nagabugat sang 155.4 gramos ang nakumpiskar nga ginapatihan shabu nga may standard drug price nga nagabalor sang 1,054,204 pesos. Sa karon yara na sa kustodiya sang Istansya Municipal Police Station ang mga suspect kag magapangatubang sa kaso nga paglapas sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Kag ako naman si K5 Reggie Plazuela Di Mayo para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Quinto Distrito. K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka. 100 sa balita regional sa Aklan, SB member Mayril Sinatin nga nagpatay sa Vice Mayor sa Ibhay na kasuhan na. Leonard Viray sa report. Ginpasakaan na sang kaso nga murder si Sangguniang Bayan member Merel Sinatin matapos nga ginbaril patay si Ibhay Vice Mayor Julio Estoloso sadtong Agosto 8 sa sulod mismo sa opisina sang Sangguniang Bayan. Sa ginpatigayon nga press conference, ginpayag sang Ibhay PNP, nagsulod ang suspect sa SB office kag nagpangayo sa nga kopya sang tanan nga ordinansa nga ginpasa sini sa sulod sang iya nga termino. Mga daliwan ang pila ka mga minutos, ginpalapitan sang suspect ang biktima kag ginpamangkot kung ano ang iya nga problema kag diri na ginbonot ang iya nga armas kag ginpalukpan ang vice-alkalde. Gintamaan sang anom ka beses si Estolioso nga malasig man nga gindala sa Ibhay District Hospital apang ginbawian man ini sang iya nga kabuhi. Nagpalagyo ang suspect apang gilayon man ini nga naresto sang mga kapulisan sa iya nga puloy-an. Diri na recover ang isa ka kalibre 9mm nga pusil nga ginapatihan gingamit sa krimen. Sunog kay Police Major Rajiv Salvino, hepe sang Ibhay PNP, ginpasaka na nila ang kaso nga murder kontra kay SB Sinatin sa Provincial Prosecutor's Office kag gindeklara na nga case closed ang nasambit nga kaso. Sa pihak nga parte, nagmando man si Mayor Jose Miguel Joe Miraflores nga magapatuman ini sa nga mas hugot nga seguridad sa ilang municipal hall, lakip na ang 1 entry 1 exit policy para sa mga empleyado kag mga bisita. Balita Regional nagikan diri sa probinsya sa Aklan. Ako si K5 Leonard Viray para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko ag Kalingawan sa Kalibo. K5 News FM.
Sa Capiz, kaso bato kay anay Governor Esteban Contreras kag sa duha ka iban pa nga anay opisyal ginbasura. K5 Roldan Villarreal sa report. Napamatud-an inosente ini kag wala sang kamaturan ang mga isyu nga ginabuhi batok sa iya. Ini ang nanginpayag ni anay Capiz Governor Esteban Evan Nonoy Contreras matapos ginbasura sang Sandigan Bayan ang kaso nga ginpasaka batok sa iya kaupod sa dayanay Provincial Administrator Edwin Chinel Monares kaganay Ross Memorial Provincial Hospital kon RMPH Officer in Charge Dr. Edmarie Tormon. Suno kay Contreras, nalipay ini sa nanging desisyon sang Sandigan Bayan bangod sa katapusan na pamatud-an nga inosente ini kag wala sang kamaturan ang mga akusasyon batok sa iya. Nagapati ni nga politika lamang ang ginalinan sa pagpasaka sa isang kaso agud masamad ini kag maduso ang interes ng iban nga grupo. Sa piaksi, nagpasalamat si Contreras sa mga nagapati kag nagsuporta sa iya administrasyon bangod madamo man ini sa nahimo kag napatuman nga proyekto sa probinsya sang Capiz apisar nga may pandemya. Aminado man ining hindi perpekto ang iya liderato kag may mga butang nga napaslawan sa buhaton o kun mahatag sa iban. Sa karon magatutok na lang ang anay gobernador sa iya pribado nga kabuhi kag negosyo matapos halos na pabayan ini bangod sa 18 ka tuig nga pagserbisyo sumungod bilang miyembro sang Sangguniang Panlalawigan, vice-gobernador kag gobernador. Matandaan nga nag-ugat ang reklamo sa mga miyembro sang Sangguniang Panlalawigan sa ginimo nga small value procurement sa medical supplies nga nagabalor sa masobra 5 million pesos kag 1.4 million pesos na para sa mga ini paglapas sa Government Procurement Reform Act. Base naman sa 33 kapanid nga desisyon sang Sandigan Bayan 4th Division, napaslawan ang prosekusyon nga wala sang pagpangduwa-duwa nga mapamatud-an nga naghimbon sa Day Contreras, Monares kag Tormon nga ginungod sa mining nga himuon ang small value procurement agud malikawan ang nagataygo nga procurement procedures. Ini si K5 Roldan Bisana Villarreal para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Capiz. K5 News FM. DTX 500. Las 6:30 na sa aga sa Pilipinas. 15 ka drug suspects arestado sa series ang bypass operation sa Bulacan. Roel Tarayaw sa report. Arestado ang 15 drug suspect matapos masakote ang mga ito sa ikinasang magkakahiwalay na drug bypass operation ng pulisya sa lalawigan ng Bulacan. Batay sa ulat kay Central Luzon Police Director Brigadier General Ponce Rogelio Peñones Jr. Aresto ang mga suspect sa ikinasang bypass operation sa May Kawayan City, San Jose del Monte City, Bulacan, San Miguel, Santa Maria, Pulilan, Malolo City at Bulacan. Nasamsam sa mga suspect ang nasa 609 grams ng suspected dried marijuana leaves na may standard drug price na mahigit 70,000 pesos at suspected shabu na may street value na mahigit 90,000 pesos at ang marked money na ginamit sa bypass. Nakaharap na ang mga nadagit na suspect sa kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drug Law. Balitang ito ay hatid sa inyo ng DTX 500, ang kasangga sa iba't ibang uri ng sakit. Uminom ng DTX 500 Super Antioxidant Capsule. Ito si K5 Roel Tarayaw para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at kasiyan sa buong Central Luzon, K5 News FM. Sa Tanhay City, Negros Oriental, arestado. K5 Rufa de Vero sa report. Inaresto ng Tanhay City Police Station ang 39 anyos na babae noong Agosto 6 dahil sa 9 counts na attempted murder sa barangay San Isidro, Tanhay City, Negros Oriental. Ang suspect ay numero 1 most wanted person sa municipal level at numero 2 naman sa provincial level. Mahigit 1 milyong piyansa ang inarekomenda sa bisa ng warrant of arrest na inisyo ni Honorable Christine M. Tabas Juarez Aba, presiding judge ng Regional Trial Court ng Negros Oriental. Nasa custodial facility na ngayon ng Tanhay City Police Station ang nasabing arestado para sa kaukulang disposisyon. Balita gikan sa K5 News FM 97.7 Dumaguete. Kini si K5 Rufa de Vero para sa Kampiyon nga Balita sa Serbisyo Publiko Kalingawan sa Negros. K5 News FM. Cast Balitang National. Las 6:33 sa aga, Philippine Standard Time. Sa detalye sang mga balita nasyonal, ang balita ginadulong sang DTX 500. Natala na nga pirmahan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang hagna nga magapaiway sa barangay kag sa Unang Kabataan election sa kon BSKE.
Suno sa presidente, kinahanglan anay nga sentruhan ang unang eleksyon sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao sa Oktubre. Sa Huwebes, Agosto 14, natala na nga mag-lapse into law o kung kabigo na nga kasuguan ang hagna nga nagapaiway sa barangay kag SK elections nga sa baylo sa December 1, 2025, himuon ang piniliay sa unang Lunes sa Nobyembre 2026. Sa dugang pa nga balita, national ginpatod ni Senator Ping Lacson nga pangunahan niya ang motion agud nga ma-pull out ang archive sa Senado sang impeachment complaint bato kay Vice President Sara Duterte pananglitan mabaliskan ang desisyon sang Korte Suprema. Madumduman nga si Lacson ang isahanon nga nag-abstain nga i-archive ang articles of impeachment batok sa Vice Presidente. Suno sa senador magluwas sa iya, posible nga makaupod niya si Senate Minority Leader Tito Soto nga magamosyon agud makuha ini sa archive kag matalakay liwat sa impeachment court. Lasay sa 34 sa aga, oras ginadulong sang klinika Spore Biotics. Dapat nga ipatuman sa mass murderer kag child rapist, pananglitan buhion liwat ang death penalty batok sa heinous crime. Suno kay Cavite Representative Francis Kiko Austria Barsaga, hindi dapat maggastuhan pa sang gobyerno ang pagkabilanggo sang mass murderers kag child rapist. Ginpahayag ni Congressman Barsaga nga tuman na kagutok nga daw sardinas ang mga prisuhan sa bilog Pilipinas. Kabangdanan nga agod maghalog ini, dapat ipaidalom sa capital punishment nga death penalty ang nakahimo sang heinous crime. Sa katapusan nga balita, national ginanonsyon sang Embahada sang India sa Pilipinas nga umpisa Agosto 1, tuig 2025 tubtob Hulyo 31 tuig 2026, mahimo na ang nga magkuha ang mga Pilipino sang libre nga 30 kon 30 ka adlaw nga double entry e-tourist visa padulong sa India. Kinahanglan nga himuon ang aplikasyon online sang hindi magdubo 4 ka adlaw antes ang pagbiya kag mahimo mag-apply tubtob 30 ka adlaw antes ang plano nga biyahe. Ang visa ang may 30 ka adlaw nga epekto umalin sa unang adlaw sang pag-abot sa India. Kinahanglan lamang nga may valid nga passport sang hindi magnubo sa 6 ka bulan nga aplikante ka magpresentar sang return ukon onward ticket kag pamatuod sang nagakaigo nga pondo. Libre ang visa para sini nga kategorya apang may bayad sa gihapon ang iban nga sahi sang e-visa. Lasay sa 36 sa aga, oras kinadulong sang D3 Bio. Natrangkaso ka, may fatty liver ka kidney stones, tumar na D3 Bio. DTX 500 Morning Newscast. Balita International. Ang balita sa luwasang pungsod ginadulong sang klinika Spore Biotics sa Israel. Masobra 1,200,000 ka mga tao ang nagtipon sa Tel Aviv Yafu sang Sabado sang gabi agon ipahayag ang ila pagpamatok sa plano ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu nga pasangkaron ang operasyon sa Gaza. Ang desisyon ginpagwa isa ka adlaw matapos ginpahayag sa opisina ni Netanyahu nga nagpasugot na ang Security Cabinet sa Israel nga sakupon ang Gaza City. Madamo ang nagpahayag sang kahadlok nga ang tikang bagatugas ang duga nga peligro sa mga bihag nga yara sa kamot sang Hamas militants. Sa katapusan nga balita international sa Russia, ginpatod sang Russia nga usisaon nila sang maayo ang kasugtanan panang pagkalinungan sa tunga sang Armenia kag Azerbaijan naging pangunahan sang Estados Unidos. Apang ang kaalyado sang Russia nga pungsod Iran ang mabaskog nagapamatok sa plano nga isa ka bago nga border corridor nga suportado ni US President Donald Trump. May kaangtanan ini sa kasugtanan nga ginpirmahan sa Washington sang Biyernes Agosto 8 nga nagatuyo nga tapuson ang madugay na nga banggianay sa tunga sang Armenia kag Azerbaijan. Alas 6:37 sa aga, libre ang consultation subong adlaw sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center, Pasay City Branch. Kadungan sang Market Day sa Pasay, adto kamo dayan sa Bonifacio Building, Salvacion Street, Poblacion, Ilawod, Pasay City. Free consultation. Ikaw nga taga Pasay sa 51 ka barangay, taga Kalinog nga marapit sa Pasay, taga Dueñas, taga Dingle, taga Dumaraw Cape, taga San Enrique, San Rafael,
Dumalag, free consultation sa Klinika Pasig Branch. Kag free consultation man sa mga adlaw diri sa Klinika Outlet sa siyudad sang Iloilo, sa kilid sang Robinson's Place Saro, alas 8 sa aga, tubtob alas 5 sa hapon. DTX 500 Morning Newscast. Balitang negosyo. Ang business news ginadulong sang Klinika Spore Biotics. Pabor ang Bureau of Internal Revenue o kon BIR nga magpatuman sang mas mabugat nga silot batok sa tax evader sa pungsod. Suno kay Internal Revenue Commissioner Romeo Lumagi Jr., suportado nila ini ilabi pa nga ginahimo ini sa pila ka mga corporation. Nagkapati siya nga dapat mabugatan ang silot agon mangin mahalong ang taxpayers kag magsunod ang maini sa husto nga proseso sa pagbayad sa nagakaigo nga buwis. Iya inigil pahayag kasunod sang pagpasaka sang reklamo nga tax evasion batok sa 23 ka mga corporation nga naangot sa illegal nga buluhaton. Sa reference rate, 57 pesos and 97 centavos ang bylaws ang Japanese yen, 38 centavos ang 57 pesos and 19 centavos ang US dollar, 38 centavos ang Japanese yen, 76 pesos and 88 centavos ang United Kingdom pound, 70 pesos and 96 centavos ang Swiss franc, 7 pesos and 28 centavos ang Hong Kong dollar, 44 pesos and 58 centavos ang Singaporean dollar, 41 pesos and 61 centavos ang Canadian dollar, 151 pesos and 75 centavos ang Bahraini dinar, 186 pesos and 35 centavos ang Kuwaiti dinar, 15 pesos and 57 centavos ang United Arab Emirates dirham, 66 pesos and 73 centavos ang euro, 10 pesos and 56 centavos ang Brazilian real, 8 pesos and 94 centavos ang Denmark kroner, 13 pesos and 52 centavos ang Malaysian ringgit, 34 pesos and 8 centavos ang New Zealand dollar, 5 pesos and 60 centavos ang Norwegian kroner, 3 pesos and 22 centavos ang South African rand, 5 pesos and 98 centavos ang Swedish kroner, 185 pesos and 74 centavos ang British pound, 80 pesos and 4 centavos ang Jordanian dinar, samtang 63 centavos ang Lebanese pound. Blessed morning kay Sir Nico Duresa. Sir Nico Duresa, kay Pastor Adiel Caspe, Ma'am Larry Bell, Denden Leysa Caspe, good morning. Sir Nelson Pahilagaw sa Aganan Pavia, Sir Gerald Borgos Tanangonan, sa Rizal Oton, LNJ Store, good morning also kay Ma'am Analisa Bolves Arinsol, Ma'am Analisa Bolves Arinsol, and Sir Wilson Arinsol sa Kabuluan Norte, Oton, Iloilo, kay Sir Triple B sa Light of Glory Taxi, Hyundai 122, kay Sir Robert Pulmo. Sir Robert Pulmo nagabiyay sang taxi. Sir Nonito Sombong, Mami Ching Alba Dongines, and Bishop Don Dongines sa Sitio Binaubao, Barangay Kali, Dumangas, Iloilo. Bishop Don, good morning sir. Nag-aso-aso, nagaragotong sir, good morning. Sir Leon Tabares, Mami Asun Pineda, congratulations sa bagong apo ni Mami Asun. Kay Ma'am Cherry Posing, Apple Taasan, Hilado families sa Ungkaharo, Apple Taba Taasan sa Tubungan, Sir Norman Grementer, Pamilya Yodelmo kag Octaviano, Sir Rodney Ciudad, Pastor Rodney Ciudad sa Puntok, Limeri, Iloilo, kag sa tabok sa balay ni Pastor Rodney Ciudad, ang Pamilya Kabakas, Sir Rick Mapa, good morning sir. Sir Danny Labrador, kay Sir Joseph Armil Patriarca sa Barco, kay Ma'am Rica Domingo Kisto, Kapitan Jenjen Kisto sa Barangay Nonoy City Proper, Tita Ambing Baez Kabasak, Pamilya Armintia, Reiki Armintia sa Calino, good morning. Ma'am Florenda Cadavero, Jinray Siman, Ma'am Apple Kamari Siman, happy birthday ma'am. Pantay dugay-dugay kay may bonggang-bonggang nga panamyaw si Sir Paul sa imo, Ma'am Apple, kasi Ma'am Alex. Sir Ronnie Labos, good morning. Ma'am Beth Idarlilia, Jennifer Abelia Kaoyonan,
kay Sir Posoy Kaoyonan sa Poblasyon A Duanyas, Ma'am Gemma Cristalis Sumido, Pastor Bobby Iriman, Ma'am Mimi Catalunya Iriman sa Tapas Capis, pangapi na kamo DTX Coffee Mix ha, kay Sir Dan Lapata Calvo. Sir Dan Calvo, pagayom-yom gid si Manong Dan, no? Kitaon gid ang yom niya, Ma'am Celine mo. Ma'am Celine, God bless. Belated birthday greetings. Kay Sir Alan and Ma'am Terry Grace Calvo sa Maribuyong Duanyas. Tumar na kamo D3 Bayo ha. Ma'am Remia Panes, Ma'am Lori Abadonio de la Cruz. Ma'am Lori Abadonio de la Cruz sa Rosario Dumangas. Sir Bambo Doremdes Nava. Sir Bambo Nava sa Dumangas, Congressman Bebot Nava. Ma'am Ding Nava sa Ermita Dumangas and number 1 Kagawad Rami Ramos and Ma'am Mildred Diloso Pabon sa Pulao Dumangas, Iloilo. Mirna Come, Fred Pasgala, Sir John Lee Sarabia. Muna mo naging sa inyo, salamat ha. 6:44 sa aga. Sa ato na nga balita sa hinampang, nakuha ni Kyla Napoles ang silver medal matapos na pierde kay Ion Ju Im sang South Korea nga sa patag sang Jiu-Jitsu ni Waza 52 kg women's finals sa World Games sa Agosto 10 sa Chengdu, China. Nahibaluan nga ini ang 11 nga medalya sang Pilipinas sa mga torneo sini nga tuig 2025. Samtang naka-advance sa semifinals na Christian Faith Collado kag Carlos Jr. Bailon sa patag sang Wushu. Kag sa patag naman sang Muay Thai, nagtakop sa ika-4 nga pwesto si Rudsma Abubakar matapos nalutos sa bronze medal match batok kay Umayma Bellurat sang Morocco bangod sa nose injury. 6:45 sa aga. D3 Bio, gusto mo nga mag-ayos sa trangkaso? D3 Bio sa mga mahilig magkape. Na konsensya kung mga kape kay basi magtaas ang blood sugar level. Sailo ka na sa organic kape, DTX Premium Coffee. Maminita Kabaluna sa Sohoton, Barotac, Nuevo, good morning. Sir Nonito Sombong sa Zone 3 sa Baldosa, La Paz, Pamilya Sombong. Sir Ronnie Labos dira sa Julius na Snack House sa distrito sang La Paz. Ma'am Violi Casipi Belenson, Ma'am Antonina Manaay. Ma'am Antonina Manaay sa Tintin Turo-Turo, Bangga Cabo Airport, Mandurriao. Sir Ricky Manaay, Sir Digol Tribunal, Lalay and Romar Eatery sa Sambag Highway Haro. Sir Romar Datoon and Ma'am Ludi Gulilao. Good morning. Sa mga nagapamahaw dira, ipadalun ng healthy nga kape, DTX Coffee Mix. Ken Shine Yorka. Good morning also kay Kapi Jeneline Labiaga sa manson ni Vice Mayor Pangga Lamasan Pixo sa Tipulo, Dueñas, Iloilo. Vice! Good morning, Vice! The Lord bless you and keep you, Vice Mayor Pangga Lamasan Pixo and Pasay City Vice Mayor Nonoy Elser Chavez and Ma'am Melinda sa Ray Castro sa Pasay Terminal, Ma'am Daisy Brasileño Espolgar sa Manit, Pasay City, Ma'am Maricel Casiple, Julio Sancho Abilarde Medina. Good morning. Sa ato na nga balita entertainment, liwat nga ginkasal ang basketball player nga si Kiefer Ravenna kag modelo nga si Diana Maki matapos ang apang sa siningation ginhiwat naman sa isla sang Palawan. Ginpakigbahin sang mag-asawa ang ila special moment pinaagi sa Instagram stories sa diin ginrepost sang duha ang mga litrato kag videos sang ila kasal sa isa ka resort sa El Nido, Palawan. Kung madumduman, una nga ginkasal ang mag-asawa sang Hulyo matapos ang ila engagement sang Oktubre sang tinalikdan nga tuig. 6:47 sa aga. Naginikanan, lola, lolo, matiya kag tiyo lang hinablos nyo, rapon nyo, bata nyo. Antes magpadulong sa eskwelahan, ining managaidad bala Ma'am Juji Borbano, Ma'am Joy Aynaga Arquisa, Sir Jerlan Sumido, Sir Roy Parian Fama Kagawad Roy Fama sa Sambagharo. Ining managaidad bala Ma'am Juji Borbano, Ma'am Aisha Ahmad, Ma'am Rica Domingo Cristo, mga isa ka tuig blas sa 15 anyos, patumara Mighty C Syrup for Kids para hindi sila mangin masakiton.
Ang balitang extra special ginadulong sang Mighty C. Bukahon ko anay si Isakari Lucas. Look! Are you ready for school na, Look? Look! Hamot ka na, Look? Kapaligo ka na, Look? Have you prayed already, Look? Did you pray for me, Look? Lucas! Good morning, Lucas! What's up, Lucas? May ginhotik pa na si Lucas. Ako nagligad nga. Adlaw to mo. Sa balitang extra special, nabaliga sa balor nga $5.3 million o kon 300.7 million pesos ay isa ka pingas nga bato halin sa Mars o kon Martian meteorite. Martian meteorite nga may bugat nga 54 pounds o kon 24.5 kilograms sa Sudy Bay Auction House. Magluwas ngayon ang pinakadako nga bahin sang Mars na nakitaan diri sa Earth. Ini naman karon ang nagauyat sang record bilang pinakamahal nga meteorite na nabaligya sa auction. Antes ini na bakal Sir Norberto Jolin Montaño, Ayan Chris Buena Panila, Ma'am Joy ay nag-arkisa sa Barangay Maray, Bugasong Antique, Ma'am Jocelyn Di Paul Braga dira sa Ingori, La Paz. Antes ini na bakal may nagluntat pa nga 15 minutos nga bidding war sa mga bidder online kag sa telepono para sa bato nga ginatawag nga NWA 16788. NWA 16788. Nakitaan ang pinasay nga bato sa November 2023 sa isa ka meteorite hunter sa disyerto sang Sahara sa malayo nga reyon sang Gadesh sa Niger. Dito nila nakita ining malhalon nga bato. Ma'am Sharon May Verdejo Baikin, Sir Mark Baikin, kay Sir Rickson Verdejo, Sir Melchizedek Verdejo, kay Pastor Ningning. Suno sa mga scientists nga ginabanta nga 5 ka milyon ka tuig na ang nakaligad sang iguon ang Mars sang asteroid o kon kometa nga nangin kabangdanan sang pagtabog sa mga bato kag debris pagwa sa planeta padulong sa kahawan kag ang iba nagtupa sa kalibutan na Ma'am Ramilin Bilbao Camariosa. Ginabanta nga may 4 kagatos ka official nga ginakilala nga Martian meteorite sa kalibutan apang ang NWA 16788 ang pinakadako sa tanan. Amakon mo Sir Dan Calvo, Manong Iñaki Cueva, Tatay Ezra Suede, Mami Cynthia, Sir Wilson Arinsol, Ma'am Annalisa Bolves Arinsol. Isa lang kapingas nga ba to? Baklor mo timo 300 million. Amilus Priagula, good morning. Las 6:51 sa aga sa Pilipinas. Manamyaw ka anay kay may birthday subong adlaw. Suki gid sang K5 News FM. Maligayang bati sa iyong karawan. Birthday greetings kay Ma'am Apple Kamari Siman. Amaning Siman nga sa duta, Sir Paul mo. Sir Jean Ray Siman, good morning sir. Kag si Astrid Kin Siman, langga. Nagapapukaw ka kay Tito Ted. Bangon na langga, bago na. Kag mag-prayer si Tamol na. Ma'am Apple. Ano anda na Ma'am Apple? Apple man. Ma'am Apple Kamari Siman, happy 30th birthday. The Lord bless you and keep you, ma'am. Ma'am Apple Kamari Siman. Si Sir Jean Ray dira sa Sambag Saraga subong gayum-yum gido. And birthday greetings sa inablos ni Ma'am Jocelyn Di Paul Braga, Steven Adop Adorio, si Tiboy. Sir Tiboy, happy birthday sir. From your tita, Jocelyn Di Paul Braga, kay Mami Horten Gallego Braga sa Igbong Barotac Nuevo, good morning. Ma'am Apple Kamarisiman, good morning and happy birthday. And happy birthday man kay Sir Jedwin Noy Donggor. Happy birthday. Noy Jedwin Donggor, bossing, happy birthday bossing. Ang tag-iyas sang Coffee Brotherhood, sang Superhouse Coffee, sang Synergy, sang Pest Science, from Rags to Riches ja. My childhood friend Noy Jedwin Donggor. Noy, good morning. From your magulang Ma'am Ningning Donggor Ilumba. Ang oras alas 6:53.
For the Lord watches all the plans and paths of godly men, but the paths of the godless lead to doom. Kay ginatoy-tuyan sang Ginoo ang mga matarong, pero ang pagkabuhi sang malain nagadala sa ila sa kalaglagan. Salmo 1, versikulo 6. Don't be afraid, I will provide for you and your children. Hindi ka magkahadlok, sustentuhan ko ikaw sang pagkaon, pati ang imo mga kabataan. Genesis chapter 50, verse 21. For though I am alone, O Lord, you will keep me safe. Hindi ako mahadlok tungod kay ginabantayan ako sang Dios. Salmo 4, versikulo 8. This is the Word of God. Good morning kay Enero 20 and Ma'am Annie Rose Castañeda. Ma'am Annie Rose Castañeda. Good morning also kay Ma'am Nicole Mariti Prado. Ito mga 7 hours delayed sila, no? Nick, God bless sa inyong kontinente. Edeline Hakulina Hilyama, Ma'am Violi Belenson, good morning. Alas 6:54 sa aga, oras kinadulong sang Klinika Spore Biotics. Ted Aujero Francia, kag Alex Escalante. Magpamati sa Health Alert. Ted Aujero Francia. Kaga Alex Escalante. The Lord bless you and keep you. Para sa Kampyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan, K5 News FM. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM.